ano ang imo nga komentaryo publiko sa ginahambal nila nga ngagi imo pa inumon mangin lalaki ina dayon. Mahilanak ka? Ginago ina iya. Gani antis naton ina pagaistoryahan manamyaw anay kita. Mga taga General Trias Cavite mayong adlaw sa inyo. Kag tani kamo naman ang ara sa mayo kayong tangan. Kag madamo gyud salamat sa inyo nga paglantaw, nagpapaday nga pagsuporta sa akong mga videos. Halong gid kamo dira. Ini mabatian gid ninyo sa akon. Kag sa akon eksperyensya. Ano ang akon nga komentaryo publiko sa ginahambal nila nga ang agi painomon nimo mangin lalaki na ina siya. O kon komentaryo na lang gid parte sa mga agi, agit it, agitot, jogel, jogela. Anong mahambal ko sa ina nga issue? Una, nga komentaryo publiko. Diskarte, pangaluyag sa babahi. Noy, beskan ano ako kahubog, poison sa ako ng talaba. Mambal ka, tilawi lang, basi madimat ka. Hindi ko gani, kaya nakulbaan ko magbusikan ka talaba. Ikaduha, nga komentaryo publiko. Te, kon romansahon kabisang babahi. Try lang ako romansahon. Kay base, kon akusaran ko siya, pero antes ko mag-akusar, dapalan tagid ka. Amo na ka migahay ta, bastoson mo kuya. Mambalpay ka mo, try lang bala, try romansa babae. Na-try ko na, hindi manamit. Ikatatlo nga komentaryo publiko, mahambal ka mo. Te, kon ang babae, mauba sa tubangan ni mo. Kung mag-uba ang babae sa tubangan, kuhambalon ko, dahil nga nag-uba kaya, hindi namin imong bayo, dahil hindi kay pailisan, takatapos, hairdohan, kag make-upan, butangan sang lipstick ka pula para, duha na tagwapa. Oh, may problema pa ka mo? Ang akon dere, mapababahi, lalaki, agi o kontomboy, respetohon ta. Kay hindi amo ina, ang basihan sang kaayuhan, kundi, ang aton hinimuan. Kag sa mga naghambal dira, kasi syempre agi, malain ina. Anong mahambal ko? Isagid lang mahambal ko. Yuta. Kon gusto ya talaba, respeto. Kon gusto ya talong, respetohon naton. Ang importante, kita malipayon. Pag kung ikaw magkaon, isa-isa lang, hindi ka daw ubuson mo, nga daw sungak-sungak ka na.